Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Aksyon ay tayo hupon checking in. Tubtub kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line! Miyerkules kita nga presentation, May 13, 2020. Duha kadlawon na lang kag magatapos na ang enhanced community quarantine diri sa syudad sang Bacolod. Pero may mga panibago, mga pagligwat sa palayag sang National Interagency Task Force. Inakaron diskusyonan ta. Action Firing Line! Pero antes sa aton sili pambukas nga mga balita kag informasyon, ibaloon talang karon dugay-dugay ang lakat sa panahon. No, kumustahon naton ang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Mayaran na pinakamalugar nga ginpaidalom sa signal number 1. Labi na gid sa Luzon and may pilaman ka lugar diri sa Visayas area. Action Firing Line! Antes sa aton sini mga pangulong dinalan diri kita na sa pagtsekyar sa lakat sa panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gani, may gabi, please come in. Action Art, mayong gabi, kag sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, atag naton ang lakat sa atong timpo sini nga hapon, no? Miyerkules kita karon, Mayo 13 to 2020. Si tropical cyclone Ambo nagdugang isang iyang persa kag nag-intensify ini siya kalin sa tropical storm into a severe tropical storm na siya. Nagapadulong ini siya sa direksyon sa nakatungdan o kon west northwest. Wala ini sa epekto diri sa aton, pero ang madamol nga pag-ulan sini nga gabi ara mabatyagan sa nasidlangan sang Kabisayan, diri sa Eastern Visayas, Catanduanes, Albay, Sorsogon kag Masbate. Kag ang pugada o kon mga gale warning ara lamang sa Northern Samar, nasidlangan sa Kabisayan, ang Samar, Sorsogon, Ticao Island, Catanduanes kag southern portion sa Albay, no? Ang mabalod nga kadagatan mabatyagan man sa eastern seaboard lamang diri sa Kabikulan,
kag si Ambo ginabana-bana ini siya nga magdugang pag-isang pwersa niya nga nagapadulong na isa sa Eastern Visayas Bicol region area. Ang tropical cyclone warning signal number 1 ginabatak diri sa southern portion sang Camarines Sur sa iban nga bahin sang Albay sa madason nga bulitin karon alas 11 sang gabi. Ang signal number 1 hari lamang sa Luzon kag sa Visayas, wala diri sa Mindanao, no. Akon palawagon, Action Art, no. Hello. Yes. Go ahead. Ang Luzon amo ni ang Sorsogon, Tikaw Island, Catanduanes kag southern portion sang Albay. Ang Kabisayan amo ning northern Samar, northern portion sang Samar, northern portion man sang nasidlangan sang Samar. Ang Kabikulan kag nasidlangan sang Kabisayan, magalumon ang ilang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag panagoob nga tuga iniya sang trafo kon galom sang severe tropical storm nga si Ambo. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang aton pungsod padayon nga may pag-uum-guom ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan nga halin ini sa localized sa thunderstorms. Okay. May ara nga kasarangan na sang may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin ini sa naminhan na sidlangan pakadto sa naminhan na katungdan o kon northeast to northwest nagaapekto man sa nasidlangan nga bahin sang nabagatan o kon southern Luzon kag diri sa Kabisayan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may-ari man nga mahinay hasta sa kasarangan man nga hangin halin naman iniya sa nasidlangan pakadto na minhan nasidlangan o kung east to northeast ang naga-impluwensya sa kabugusan sang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon kag may-ari man nga halin sa naminhan nakatungdan pakadulong sa nabagat na nakatungdan o kung northwest to southwest pag-impluwensya sa iban nga bahin sang aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga maka-enjoy kita may pagulugalom sa gihapon ng aton nga kahawaan nga may naligwin man ini nga mga pagulan aton niya mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag sa nasiling ko kagina mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin alin ini sa namin nakatungdan padulong sa nabagat na nakatungdan maka-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag wala kita diriya gale warning advisory sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon sa alas 10:01 sining gabi, ang hunas 0.1 metro ang kanabawon, medyo malapad-lapad ang hunas, no. Magabalos ang tao alas 4:40 buwas sa aga, sa takos naman nga 0.6 metro ang kanabawon kag alas 5:58 sining hapon. Nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:23 buwas sa aga. Ari kita subong sa 25 degrees Celsius sa 67 degrees Fahrenheit. So muna kabugusan sa aton lakat ng timpo sining gabi Action Art. Why gid epekto botang balon may mga porsyon lang din nga posible mag-aulan? Inang sa variability sang forecast sang pag-asa ang Weather Philippines, ang Japan Meteorological Agency kag ang Joint Typhoon Warning Center daw nagapataas ang forecast tracking sang Ambo. Nagataas siya daw hindi na malabot ang dito northern tip mga Cadiz, Sagay, Escalante daw hindi na malabot sa rain radius niya. So ang aton niya isolated lang na di kag localized thunderstorms hindi epektos ni bagyong Ambo. Pero basi may ara kita may experience gihapon no nga mga pag-ulan diri sa probinsya Songan. Probability na may ara gyapon kay may mga surface trough man nga nagasulod diri sa aton dason ang easterlies halin man sa ITCC posible may galom ina siya
pero hindi ya directly nga apekto halin gid ya sa tropical cyclone nga si Ambo. Okay. So, anyway, labing una ini nga bagyo for 2020. Una ni siya, una. Mhm. Pinaka-una ni siya. Saan ni gina-expect nga magwa sa Pargani? Mga ari pa ni siya sa 17, May 17, ano nang adlaw daw sa Domingo. Aha. Domingo. May araman nga 18 nga forecast iya sa Japan Meteorological Agency. No. Okay. Ang init or heat index sa Bacolod, pila ang pinaka-maximum nga na-record today, Action Gani? Ini nga ugto ari lang kita sa 35. Pero sakit na katama. Ga singal na. Nakagwa tagi na mga alas 11. Medya sakit na katama. 35. Normally Okay. aton di ari kita ya sa kwan. From 31 to 32. O kung the worst naging 33 sa mga normal abi nga condition. But during summer time, may ara siya increment, gadlaga na siya 34, 35, 36, no? 35, 36. Tira Sige. na yun, nga level. Sige. Action Gun, salamat gid, maayong gabi. Welcome. Action firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. At least, daway kita gid sa dapat kabalakan diri sa bahin sang Negros Occidental pero hindi mapaiway posible suno kay aksyon gani may pilagid ka mga lugar nga posible man makabatyag sang pagtupa sang ulan. Action firing line. With Action Oliver Pason sa technical side, back up ta karon ng gabi si Action and Defensor kag Action JM Baikin. Ako naman Action Art Tayhupon sa ngalan ni Action Brian Moden. Gina-welcome ta nga aton mga ka-action ginagatutok na via Facebook Live sa mga nagamonitor dira, no? Mayong gab-igid sa inyo, kag sa iban man nga bahin sang kalibutan, anuman nga oras ang aton pagpanamyaw sa inyo tanan sang good day. Action firing line. Magluwas sa Facebook Live, available magkita sa YouTube, karon na gabi sa pag-cater. Sa inyo sining nga mensahe nga pwede ninyo mapadala dira sa available nga chatroom. Padala dira, feel free. Ang inyong mga komentaryo, ang inyong mga reaksyon sa aton talakayan karon nga gabi. Action firing line. Ano ang mga balita nga aton pagatutukan? Number 1, tisining nga hapon, mayara na sang update sa ABS-CBN ang ginahulat sang kalabanan kung ano ang pag-akto sang House of Representative. Finally, mayara sila sang ginhimo nga aksyon ang pag-approve sang provisional nga ginhatag ini o rigatag sa ABS-CBN, the provisional authority para sa pag-operate sa ABS-CBN until October 31, 2020. So isa ina sa mga developing stories nga ginabantayan gid sang madamo ang mga Pinoy kag naton man no kay damo ang nagapamangkot tinong matabo kag kapalaran sini anong pag-akto nga himuon sa House of Representative matapos nga ang mismo House Speaker nagpalayag si House Speaker Cayetano nga siling niya hindi ni namon pagpabayan, no? Kag aktuhan gini. So karon nga hapon at least may ara sang breakthroughs kag development sa sini. Nagluntad iya nga pag-akto sang House of Representative. Action firing line. Pero again, suliton ko, hindi ina nagakahulugan no, nga after October 31 of 2020, ina questionable pa kung anong matabo sila no, kay dapat ang prangkisa sang ABS-CBN to operate inamaktuhan gid sang Kongreso kag hindi lang provisional authority ang ila pagawiyatan. Tinatawon ta mga legal remedies so kung ay mo on man diri sang nagapamalabag kag sang nagapasaka sang pila ka mga mando no batok sa sining pagpasira partikular ng NTC sa ABS-CBN. Action firing line. Ano pagid ang pila ka madalag ko man nga balita karon nga adlaw.
nakibot ang halos kalabanan kay ang kondisyon sang paminsaron taya nga diri sa Bacolod umpisa sa palabuton nga Mayo 16 magabalik na kita sa ginatawag new normal. No, amo nang isa sang mga balantayan kag ga-expect ang halos kalabanan. In fact, ang iban nga mga departamento gani naghimo naman mo sang ila sini nga mga plano kag mga program regarding na sa pagbalik. No, gina-expectar ginalauman nga binatuntanan ang Negros kag Bacolod balik sa new normal pagkaabot sang Mayo 16. Action firing line. If you remember, ang provincial government pagi kay Governor Eugenio Lacson nagpadala pa gani sang appeal dito sa IATF nga nagapangayo nga kung pwede ma-extend lang ang general community quarantine nga ginapatigayon sa probinsya. Ang syudad sa Bacolod, wala na yan nagpadala sa appeal. Siling lang masunod kami kung ano ang ipagwa no, sang IATF National. Tikunding guidelines na lang sa new normal kung taning ginapaabota, suslano man nga disgrasya, kaina sa ngaga, o sagud to may ara sang update nga may pagbag-o na naman kay duro nga mga LGU, damo ang mga LGU, ang nag-apilar dito sa nasyonal nga kung mahimo, hindi anay pagdali-dalion, agod ibalik sa new normal. Action firing line. Resulta, ang desisyon sang National Interagency Task Force, amo, no, ang pagpatigayon, pagtawag halin sa new normal ang tanan ng mga LGU nga sadto gin-identify as low risk area. Oy, tingin tawag naman no sang National Interagency Task Force hambal nila ti modified general community quarantine na lang ni nga mga LGU. Action firing line. Daw naglain ang tuno kag daw may bag-o nga themsong subong ang National Interagency Task Force nga daw laban-laban kag bawi-bawi aw. Action firing line. Now bangod sa ning modified general community quarantine, ang ginahulat naman sa mga LGU amo ang guidelines. Ano gid exactly guidelines ni para nga mapatuman naman nila sa palabuton nga Mayo 16. Action firing line. Ina ang isa sa aton himuon gid karon nagabi nga ma-follow up, no? Kay Tiang Bacolod City may magin tingwaan na sila nga mga measures agod nga ma-attender kag matatap mapunggan ang anuman nga posible mangin epekto sa tion nga magbalik kita sa new normal. May mga regulations kag ordinansa nga ginaduso diri sa Bacolod nga bisan magbalik sa new normal dapat ang proteksyon kag interes gihapon sa publiko sa aspeto sa ingkang lawas amo nang ila sini nga hatagan prioridad. Action firing line. Tigaling kibot kita tanan nga bakon mo gin tawag naman nga modified general community quarantine. Ang guidelines pa lang nga napagwa sang NAITF amo ang sa ECQ, GCQ nga mga regulations ang ining modified general community quarantine wala pa ni. Action firing line. Amo na ang aton hibaloon. Now diri sa syudad sa Bacolod, tisa na siling ko na may mga planning na ang state planning team nagbulig man, no, kag other committees nga nagauyat sini. So ibaloon ta na once again karon sa aton sini alkalde diri sa Bacolod kun lalo na ning sistema sini kay do nagambal man to ang DILG. Nga okay na na. Ang LGU ka muna lang bala da sa mga regulations yo. Action firing line. Para malanggali na tani ginambal na lang nangadaan. Hindi kay gulpiada lang may statement nga balik sa new normal kundi nagsalasalamang kita iya nga makon mo nga way pa ni siguro kay ang COVID ni way pa ni matapos ang kontrata nga kagaway ta pa may balawan kundi ni sila nagpatupling lang. Action firing line.
sa piyak nga bahin. Ha? Ang detalye sa nakaroon dugay. Ari mano, otro man niyang opisyal sang PNP, ang chief sang NCRPO, nagpangayo siya pasaylo ang sa natabo nga kontrobersiya sa iya kadlawan. Nga to balang naglapta nga mga litrato nga nagatipon sila iya way pa nagausar sa face mask kag may nakitaan pa nga mga ilimdon allegedly sa babaw sa mga table. Nakita na to ang litrato mismo pero siling diri sa tagpamuno sang CRPO nga si General ang ila sining hepe siling niya sisinas siling niya why tuya. Kapaya ko pa sa ilo bago siyang kontrobersiya pero itong litrato nga naglapta sa social media edited to siya. Action firing line. Kamaya muna, ti siguro dapat investigasyon nini kagimuan gid sa nagakaigo nga pagtutok. Kay mismo ang aton opisyal sang PNP amo yan nadalahig diriho sa kontrobersiya kang naging pasaway. Ay anano karon na pagsaway ta sa publiko kung kamo mismo amo ang nagpanguna. Action firing line. Nan, tiya mo na, no, kay ngadaan kadamo na sang mangin pang-aresto, nagsunod man diri sa aton sa Visayas, atong sa Boracay, nga habal-habal driver nga nagpalapta man niya sang mensahe, ini leksyon sa mahilig. Sa social media magbabad, kapin pa sa Facebook, nga nagapinagusto na lang sang ila sini, nga maginapang post. Tandaan ta nga may cybercrime law, no, nga ginapatuman ng gobyerno, nga pwede kamo magapatubang sang kaso. Action firing line. Tining kakita sinaman nga ma-offer ka pa imo iya dublihan niya pa atong iya sa maestro kay siling niya dugangan atong iya sa manunudlo to dublion ta kung sino man makapatay sa pangulo kundi di amo. Action firing line. Diri sa lokal nanumpagid ang mga dugang naton nga mga istoryan karon nga gabi. Technical Working Group nagrekomendar ho nga padayunon ang pag-operate sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Mayo 16. Action firing line. Which is good. Kung ako yung palantawon, okay gina siya. Nga, number one, ang mga hospital, subong kundi nakasentro gihapon ang mga preparasyon nila para sa mag-COVID patient nga posible dalon kung may ara gid man diri sa Bacolod. Now, ang nami isinig kay pwede sila yung makakadto dira sa Bacolod Respiratory Outpatient Center agod nga magpakonsulta. Action firing line. Kag ang masubo galing nga balita kung COVID-19 kag pandemic ang pagambalan ining panibag-o man no, nga record nga dugang duha ka mga returning OFW sos positibo sa COVID-19 kag natalala nga pagasayloon sa isa pa ka facility quarantine sang syudad. Action firing line. Kinulbaan gani ko gincheck ko man nga isa sa mga classmate ko ara na sa upod nila. Gincheck ko sila kumusta ka mate? Way kailanat? Niya wala? Hindi to ikaw? Niya wala? Action firing line. Hindi ako. Lain naman na to, singko na man nga pagkaimtang. Tiamo ni siya ang problema. Nga nagadalaman sa kakugmat sa publiko, especially kung may mga returning OFWs, nga ginapadala diri sa aton, nga masami ang problema, kulang sa komunikasyon. Action firing line. Kita mo, may mga nagsululod, gali man no, without our knowledge, sini nga hapon, may mga nag-alabot man, halin sa Cebu, mga returning residents, sus kadamo gali sa ila, kibot ko kaina pagpadala sang mensahe sa ako ni Councilor Cindy Rojas. Action firing line. Kabalo kita ngang Cebu City, isa ini sang nagaproblema subong kon COVID-19. O, di ko makabati yung publiko, sige tinano na, ipasulod nyo naman na di. Nga kami ganit di sa Bacolod, gantos kita di. Gatingwa kita mag-cooperate sa gobyerno na tons lokal. O, tinga mo ning sitwasyon now. May araman naman nagsinulo daw. Action firing line. Di baluon ta karon kung nanugid ang mga plano kag mga regulations ng government under sa sining ginatawag nga Modified General Community
quarantine. Sa probinsya, siling siyang provincial government, distriktohon kung lang pagbaton sa mga returning residents. Halin sa Cebu, paano ina-regulate sa report karon ni Aksyon Marlon Hinovia. Action Firing Line. Kagbayara man 24 ka mga Negrense OFWs nakatapos na sang 14-day quarantine sa Bacolod, Subong nga daw. Action Firing Line. Alas 7:07. Action Radio Philippine Standard Time. Rektahon tagilayon ng aton mga nagapanguna nga balita karon nga gabi. Naunahon ko lang diri sa Bacolod City kay pagkatapos ng announcement nagligad ganaw pamatyagan mo ang National Interagency Task Force kung magambal sila tuy daw sigurado na nga mo naging ang matabo, no? Kay ga-expect kita, although kaintindi kita sa sitwasyon nga indeed wala gid man tanan kita ga paabot nga mo ning sitwasyon kag ini una no nga problema akon parte sa pandemic sa COVID-19 na pagambalan. Ti ang tanan diri way ka preparar sa tuod lang. Pero ang katingalahan kang nakibot ko yakon nga kung magpalayag National Interagency Task Force pitik sintas naggulpiada yan naglain ang huni nila. Action Firing Line. Di ang syudad sa Bacolod kita niyo may appeal to tani nga plano. Dason kumugin ligwat kundi kibot naman kita pero nano ginini. Nakaroon nagabi balikan ta. Ang aton sini halang doon nga alkalde diri syudad sa Bacolod di baloon ta what will happen next kay way pa man sang proper guidelines nga ginpapanaog ang National Interagency Task Force angot sining implementasyon sang Modified General Community Quarantine. Online sa Firing Line. I-check tanong-dugay si Mayor, way pa siya sa linya, kay gusto na to ni Baloon siya kung ano yung matabo. May mga meetings diri sa aton, ginpulawan actually mo sa mga city officials ta. Nag-istorya sila, gin-discuss nila na mga parameter sa himuon, kaysa tutod lang, hindi ilawag-lahog. Nga halugan lang gilayon ini. Sorry to say, no? Damo nagasiling ti ano na lang kami, sir man. Ang iban sa amon dito sobrang nagikapigado, lain naging pamatsyag namo ni. Ti sige yun, tapag ining enhanced community quarantine, waay na gani enhanced community quarantine. Kaya expect kita gani nga mabalik sa new normal, pero may mga regulation nga kagabi gin-mention na sang alkalde, kung ano ina nga mga regulation, especially nga mas ginakabalakan sang city government of Bacolod, among aspeto sa ikayong lawas ang health. No? Kaya amo na siyang mas importante sa tuod lang subong ti husto na way kita trabaho, way kita palang abuyan. Pero kung disgrasya nga matapikan kasang COVID-19, hindi lang niyang imo palang abuyan ang madula, basi pating kabuhi mo. Action Firing Line. Tiotro man ng National Interagency Task Force nga naghimo man sila dapat tani ni before sila magpagwa sa statement sa media. Total may panahon pa man. Kagasta pa man today ang appeal gani nga pwede ka maka-appeal nga LGO. Tanigin tingob na lang nila no. O buwas abi dispiras sang katapusan para sa sining inapatuman nga enhanced community quarantine kag general community quarantine sa mga LGUs. Tani dira na lang nilaging timing para hindi man maglingin ang bagol katawo. Action Firing Line. Ay diri sa aton sa Bacolod, ang laom sa mga negosyante balik na normal eh. Ang LTFRB gani ginas-interview ko sa Agas Action Hotline, siling sang LTFRB director, siling nga sir amo ni siya ang kanamuon 50% ang ina-expect namon nga kanamuon sa mga transport sektor sa Bacolod nga magabiyahe nga mga jeepney. Kundi siling ko okay na. Kag na-mention man nga ang mga restaurant pwede ni kabukas, mag-operate na sila. Basta may social distancing lang. Tiyawer sa idalom sang panibago nga modified general community quarantine. Iwait kabalo ko na naman ibutang nga set up sang National Interagency Task Force. Action Firing Line. Tagbisan kaina
sa mga statement during sa ginpatigayon nila abing press briefing, lain man yang ginambal ni Attorney Harry Roque, no? Lain man ang statement ni Anyo, ging klaro yan naman. Action firing line. Sila ko gani, bisan sila mismo, ambot ka meeting giman ni sila to, nga nung nagsalang isagaw. Now, ang panawagan gani iya sang mga sa linyada, no, sa mga doktor, siling Dr. Julius Drilon gani ginas, sige kinanglanon to paanay di tani mass testing. Gay nga gaw tani gani kita sa mga laboratory nga i-set up tadi para makabulig kita nga mapadasig ni ang mass testing. O ti subong may nag-alabot na naman halin sa Cebu, non-OFW, mga magsiling ka non-OFW, hindi niya mga OFW, returning residents, ini nga na-stranded dito sa Cebu, nagatrabaho itong iban, gamo ni nagpalauli di sa aton. Action firing line. Gamo ning isa sang balantayan, ta kung ano ini, i-check talang na kung bala ang situation, anong palayag nila ni, nakakompleto ginman sang ginatawag na ton nga RT-PCR test, nga may ara ginman sila, ginauyatan ng dokumento, nga makasiling kati okay na, negative na sila sa COVID-19. Take note nga ining mga OFW nga nauna, sa ginpatigayon nga swab test o pagwa sa ilas ang swab sample, sa primero nga pagpatigayon sa RT-PCR test, duhalan to ang nagpositive. Dumduman nyo, tigalaom kita nga duha lang, sang ginsulit ka nagpatigayon, nagkuha sang swab sample, kang ipadala dito sa Iloilo, ti subong nga lawyo, may bag-o nga update nga may duha pagid nga gindugang. Action firing line. Kamo nang subo-subo, hindi ta mabasol ang tao, gariak ang tao, sinya tinano ni, anong imuon ta sini, hindi na yan sala ang desisyon o kung ginimo ka desisyon sa nasyonal, para nga padaso-daso kita nga magbalik sa ginatawag nga new normal. Tidamo nagrereklamo nga mga LGU, siling siyang National Interagency Task Force, balik kita sa modified General Community Quarantine. Action firing line. Lain pa sila siling ko pagwasang guidelines bala, basi mahambal iya, no, ang National Agency Task Force nga mausar man kita gyapon mga quarantine pass baw dako giga kwan ini, no, dako gini nga huol naman liwat sa publiko. Action firing line. Kabalo ko nga ang tanan, apektado ang comfort zone. Ang tanan apektado ang palangabuyan. Pero amo na gani, personally ako yan naghambal. Hindi tani pwede nga buhian ta mag-lower na kita sa aton guards, pabayaan ta lang ni, kay basi mabot ang tiyempo nga pariyo sa iba na magkapunsuran nga gintapos nila ang ila sining nga community quarantine, naggolpeada taas ang kaso, resulta balik sila sa lockdown. Action firing line. Ay gusto ta na, ha? Aran ako noon, standby na si Mayor. Nag-text man si, itawagay sa bisa cellphone niya lang toy. Kay nag-text bago lang ang iya dito nga personnel nga okay na sila. Para nga maka sailo kita gilayon sa next naton nga topiko. Pero unahon ko lang niyo kay kamakon muda-muda mo ang gulpiada kay ina pag-post sa Action Radio Bacolod sining breaking news. Di ka magpati ang mga palamangkutanon ara tanan siling ko hindi ko niya kasabat. Kay number 1 ang Bacolod City mahulat man isang proper guidelines, no? Kag kung ano nabutang to, amo na siya ang aton sundon. Kag kung maidugang ang Bacolod depende na kay na-mention mo to kay naka-DILG nga ang LGU na ang may papel kung ano pagin mga regulation ni mo nila. O tibot ang balon ang mga ordinansa ni hindi mo man niya mapunggan, no? Kung ano ni ang matabo, di ba? Ang mga ordinansa sa syudad iya sa mga LGU, kuha na iya discretionary kag puder na sa mga LGU kung ano matabo. Kung paano ipatuman na, tiyari, ang guidelines ano ni pagwa, hindi ayan ubol ni, basi sa size paninila iya matapos. Action firing line. Ara na si Mayor niya,
may ginasikaso pa siya guro kay nagpaset si Mayor alas 7 sining gabi sa action firing line nga gusto ni Mayor magatag man information kay bisan siya mismo ang opisina sa alkalde ang PIO damo nagapinanawag to nga nagapamangkot kung anong masunod nga matabo diri sa Bacolod. No tinginangan nato ng alkalde kay first time ko na yung mga interview nga araman si Mayor sa piyak nga video. Ma-video yes Mayor kuno kag mag-intra diri para nga maggatag mandugang nga ma-information sa publiko nga nagapamangkot anong matabo sa Bacolod, no? Sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Madayon pa niyang pagbiyahe sang mga dipasay nga salakyan, that is number 1. Ano ang mode of operation sa mga negosyo halimbawa? May mga pagbag-o bala o kung depende na sa himuon sang syudad nga desisyon. Action firing line. $1 million question pa na unless otherwise nga may ara na gani guidelines. No, sa bahin sang IATF, tilain ko ma-meeting pato sila karon basi pulawan pato nila sininga gabi. Tingwa sina, ati malabutan lang kita sini Jes ang ulat di kag antes kita makahibalo kung ano gid ang guidelines sini. Action firing line. Sa mga nagamonitor na karon na gabi, salamat gid sa inyo para ng pagsakdag. Pwede magkamo kapadala sa aton mga mensahe sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Ma-post lang kuguro pila lang gid kama commercial kay si Mayor may gapanganangan pa siya. Nagpaset siya sa aton karon na gabi para sa pag-eksplikar dugang sini. Magabalik lang ko pagkaligad gilamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:21 na. Sa gihapon sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden, Aksyon Artay Hupon sa gihapon. Tubtub kita tak na alas 9 karon nga gabi. Action firing line. Si Mayor Evilio Binglio na di ara na sa aton sininga linya kay maini at least ang pila ka mga palamangkutan nun ginapadala nyo diri sa Aksyon Radio Bacolod nga hindi makamiya makasabat sina buligan kita sa alkalde kag para at least abansi kita nga daan
Antes pa man ang guidelines halin sa National Interagency Task Force. Damo gani gasiling niya mining timsong guro nila ni laban-laban, bawi-bawi. Line sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad, bag-ula ko experience ni so rigid mayor, may pwede gali no virtual nga ining ara si mayor sa piak ari man kudi. Mayor, how are you? May gabi. Yeah, may gabi. First time ni art niya ada ta sundua sa kamera. Gani siling ko din si Mayor Maagi, sinasaling ko sa kameraman ko din, si ko din si Mayor Maagi, iyak ron. Siling niya kalma ka lang da, kaya ko lang bala. Do kabiya gid sa akon kay Amerikana kontra ko. Sige lang bala, kay kabalo ko nga ginbilin mo yung imo Amerikana, Mayor. Do dihado gid ko sini. Sige lang, kay mo ginana timingan lang guro, hindi nga may Amerikana ko nadala eh. Mayor, may kay at least makaupod karamon karon nga gabi kay hindi kami kasarang mga lakasabat bala sa mga palamangkutanon ginapadala sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kami bala mayor man kaina nakibot gid no sang ginpalayag sang NAITF. Pero anong epekto sini mayor because of this particular statement coming from the national? Well, actually, of course, kung nakibot ka mo, nakibot ba kami? Mm-hmm. Kami kay daw ginahilas ako mag-istorya ka nga sabton ang mga questions kay kung matian tang announcement naghambal sila ang halin kami sa kami to tanang sa listahan to ba? Nga ibutang kami kuno sa modified GCQ. Okay. In the first place, ang ginatawag ng modified GCQ, hindi kami na familiar. No? We do not know what they had actually modified. Okay, ang mga previous na mga communications namon nag-define sang ECQ kag GCQ, pero ang modified is not so, hindi ka sure kung ano gid na. So, of course, natural, we are willing to adjust, but in the meantime, kaya may nagpamangkot man sa ako niya sa kamedya, katising ko, effectively, we are freezing the actions namon because well, kami if you recall, sa imong programa gani, nakahambal ako nga prepare na kami. Kay sa itong mga tanion, ang amon nga plastada sa to is really to go to GCQ. May naubra na kami nga executive order, kag may naubra naman kami nga covering letter para sa IETF. And then na kay balo kami antes kami mag-submitter nga manog announce ang presidente sa mga bago nga guidelines so bago nga classification sa mga nalain-lain nga lugar sa Pilipinas. So naghulat kami. Now, pa karon, yung pabalo kami nga low risk ang Bacolod. Okay. So, amo to nagtawag ko dahil pag-anunsyo kahapon, naging tawag ko si Vice Mayor Elcid kay wala labot niya Vice Mayor siya sa chairman sang IATF na to di. Singko emergency meeting da. So, kung pwede ang mga konsyales, naging tawag naman ang PNP, si kay Colonel Viñas, ang DILG kay Director Joy, ang atong pag-Coast Guard, yung atong airport authorities. Kag sa dito sa long meeting, sa mga 2 hours and a half. And yung assess namon ang kaintangan, kag nag-agree kami unanimously nga hindi na kami mag-apilar pa kay given one day man lang ang process kag sa ako nakita nga guidelines bahagi kapag sa regional sa region kag considering ang in all likelihood ang region magani guro to nag-recommendar sa to kasi they have to base their decisions on certain data and statistics and teaching naman daw kasi hindi na kinaglan na daw kasi nga exercise in futility. So we agreed nga matuno na lang ina pero at the same time I suggested to the
sanggunian nga dapat madihon na sila sa mga ordinansa nga para ma-ensure man namon ang ginatawag nga minimum ang word ni na di health standards. So, nga minimum health standards. Sabi nga, ang akong paminsar, kung hindi natin makuha sa ila, we should have our own initiatives in Bacolod. And that was the direction nga mapahimo kami ordinansa. Sugot man sila. However, considering the time constraints, ang ako nga proposition sa to nga in as much as there as the legislators and I was there as the executive, ko para mataytayan kani so that we can have a smoother transition. Proposal ko nga singkoti mahimo lang ko ang executive order nga matawag natin with the transitory executive order para nga makahulat kita, no? So, amo na tong lakat ang committee ni Councilor Archie Baribar ang natawag namon nga exit planning team. So, po kay aton legal officer, aton executive assistant, si George Oleta, kay si Dr. Ibel Sama, Okay. si Jean, yung pa-draft namon along those lines. Now, gahulat kami ma-finalize ito. Tumupan subong ang bago naman yung announcement nga hindi gali kundi mabalik kami sa Modified naman. Now, so the question as of the moment is what is the modified anong parameters na. So much so that kung mahimo kami kag gumawa ng guidelines, sundon na po naman ang guidelines. Okay. So mahulat-hulat kami anay. Hopefully by in due time, gusto lang namon kabay pa na magtupa man sa tion nga may panahon pa kita mag-istorya sa pumuluyo through the radio, to social media para ma-explain man naton kung anong palaabuton. Okay. So, ang statement ko kay ina sa ni Secretary Anyo, nagakahulugan niya, I think kanamo sa involved, di ba? Hindi lang Bacolod, kundi it practically involved the whole Western Visayas. No? So, I believe ang Iloilo City kag Iloilo Province, amo man ang ilang status subong. Okay. So, we are in that stage nga may palabot kana nga hulaton may hulaton tanay before we can really talk about those things, no? Okay. Except what is getting clear nga may guidelines yung pagbuang DTI kung anong mga businesses ang pwede maka-abre. May guidelines man ang DOTR para sa public transportation. So may ara na pero hindi man kami sure pag-gid kung dala na sa modified. So, maybe we will do it. We will make the announcements kung ara na sa amon ang mga dokumento kag kabalo na kami klaro kung ano gid ang pwede namon ma-share as information kag guidance sa aton mga pumuluyo. Okay. In short, subong, hold on ni anay tanan, hulaton ta na lang ni ang guidelines nila before kita mag-move. Kagliwat naman kita nga mag-explicar sa tao. Siguro better nga para isa na lang ito kung balon ka. In effect, kung may himuon kami subong, to an extent, that is still speculative because hindi man kami sigurado kung i-approve nila. Correct. I hope nga amo man siguro kintangan sa iban because according to that announcement, 37 ka provinces, 11 ka cities. So, ina sila guro kung pamakoton na to sa media, maamo man guro sabat nila sa akong subok. Yeah. Ano ba sabat mo na kay sing mo ba kung mag-ambal ko amuning matabo tapos lain gali sa guidelines sa magwa kundi ang gwa mo sila ambalong katawo ano sa mayor do wak bawi itong ginambalin na to. Ambot lang ko ang may speculation nga it might have been an honest mistake, no? Okay, but, okay. The thing is, we are under the national government and we are supposed to comply
kung anong guidance ng national government. And we had always been, maybe tayo lang reminder nga basit matingala man bila iban. Sang una, sang bag-o ning COVID naton, wala na specify kung anong otoridad namon ang mga mayors. Correct. That I suppose. So if you recall, sang March 15, ako niya mismo nagperma sa executive order nga nag-declare sa general quarantine because at that point in time, damo ang nag-ayo nga daw ginakulbaan naging sa COVID kay nagbalalik to di ang mga katulad ko nag-declare quarantine ang Manila. Nag-lockdown ang Manila. So mga tao, ang mga taga Bacolod sa Manila dinaguso pakabalik sa Bacolod. So considering ang Manila at that time medyo damo-damo ng mga COVID cases, do kinabaan man ang pumulo. So doon naman kung hindi nagamitin kami sa mga otoridad sa eskwelahan, private o public. Sila ang primero, duga pugong gid nga sirhanta ang classes kay amonik muna. Anay kinagdinaguso ang mga taga Manila, nagpulbaan naman sila naman ang nagdaso sa akon nga sige na. Oh, no? Correct. So, at that point in time, I had that discretion and authority, therefore, to do it. And even the declaration of the enhanced community quarantine, which incidentally, ang primero siling stage, upod kami sa probinsya. Kinistorya namon to ni Governor Bong Lacson, ni Congressman Albi. And so nagdungan kami deklara sa 38 sang April 30. So, meaning, even at that point in time, kami pag-apon yan kasi sila, but then came the bag-ong ruling sa Circular 112 nga nagklaro nga sa ilaw nga polisiya para sa mga local governments maka-shift from PCQ or GCQ or vice versa, kinahanglan i-approve sa national IATF. So dito nakita namon nga do madugay-dugayan ini kag sang primero di ba lang kita sang primero di low risk man kita and nag-apilar lang atong gulpihan ay bilang kaagahon tawag ko kay Vice Mayor Elcid, and to their credit kay may urgency ito nga masubmiter kami immediately to Malacanang sa amon nga appeal. Right there and then sang aga nga ito natapos ang sanggunian nga resolution kag nagsulat mo si Congreg and ato ang daw ka inspiring nga sa daw kay din-approve kita, and if you look at the list sa siyam to ka mga areas including NCR ng mga Region 4 and mga Region 4, mga Batangas, mga Laguna na da. So dagko sa mga lugar, and then ang Cebu nga probinsya, ang Iloilo nga probinsya. Duwa lang tong syudad mo, Davao, ang isa Bacolod. So daw favor bala sa ato ning hatag. Okay. Now, galing paglabot sinisubong, balik naman kita sa Loris, kaya siguro maning kalipay kong at least considering Bacolod is the biggest city in Western Visayas with 613,996 nga population. Okay. Kag just as a little background, I think na-share ko man na si mo nga pag-survey sa League of Cities of the Philippines. Ang mga cases nila sa COVID, ang mayoriya nilo halos mga 70 to 75%. Ano sini? Ara sa mga syudad, ara sa mga syudad because these cities are thickly populated because of the density of population. Because bisan 146 lang kabilog ang cities in the Philippines. So, sobra 40 million ang population sa 146 cities na. So, therefore, mas damo tao, mas budlay, mas ang bungguanay, saplinganay, ang social distancing budlay imponer. Pero to the credit of the people of Bacolod, until now, 11 na cases niya, ang duwa sina are apparently mga OFWs, no? So,
though wala pa tayo may nakita lang pure local transmission kaya itong iban na nagaling sa Amerika, nagaling sa London, nagaling sa Manila, nagaling sa Quezon City. So, at least, so far, makahambal kita nga in our population vis-a-vis the total positive cases, they are tagibag niya sa kategory nga panubo-nubo. Although, what we have to consider always is, in the first place, COVID is still there. Yes, yes. Wala pa sa vaccine. So, kung ang analogy ko na art ko basketball ni, wala pa basi second quarter pa lang ta. Correct. Si pata subong, it doesn't mean nga madaog na ta sa third quarter kag sa fourth quarter. So, let us not be swayed. Hindi ito niya pag paminsaron masyado kung anong aton status, kung enhance kita, kung community kita, kung modified kita. Whatever it is, at all times, mabantay tayo anay. Kaya di pa tayo ka. Kung ano pa, bisan gani si President Duterte, nagambal man nga, it doesn't mean na kung wala na quarantine, wala na COVID. Correct. Okay, ang part of the reasons, I believe, that we had to go to start easing the controls is because ang ekonomiya ito nagabatsyag ba, gaubo-ubo naman. Kaya bisan gani rin sa Bacolod, tanaon mo ba, kung gagasto kita, pero wala ta income. Kaya wala tao, wala man bayad taxes. Okay. So, amo man lang nagkatabo sa Pilipinas. Aha. So, anyway, wala to na mo nga kung may pagwa nga guidelines and then the official action and statement naman coming from you nga mo ni pamatian mayon, no? Para at least kay kabudlay man to nga maghimo kay action nga way pa ni ang libro nga ginuyatan ginubra nila nga guidelines kamo nang imo basihan. Pero since nga way takbalo kung saan matapos nga mapagwa ng guidelines, what will happen after May 15? Halimbawa, kung way pa sila guidelines gyapon, ining mga borders naton, ang mga check-up points will continue lang inaanay for the meantime mayon? Ang borders na, yung bala na naman on the floor, yung hambal na ni Colonel Binyas, no, araga pamati ang tanan niya. Ang rekomendasyon niya in the first place, if ever we take them away, that has to be gradual. Hindi tangagulpi. Tapos, rekomendasyon niya man nga ibilin ng anay. Because kung tanawon ta gani, di ba, practice mo na diri nga bisan wala pa sang COVID, may mga check-up points kita. Correct. So it can also serve other purposes. Yes. From time to time, I think makabulig na. For example, may mga truck nga delivery truck. Especially abikon halin sa Cebu. Kung mabantayan ka na, basi may mahimo patay. Sa pabayay na mga kaso. Correct. In fact, although ang sitwasyon tadi is ang borders ang Negros, hindi man yan sa aton. So, technically speaking, ang lain ng status ang Oriental sa Occidental. So, supposedly, we're supposed to be safer. And therefore, we are supposed to defend ourselves from the entry of those coming from Oriental. So, how much more subong sa Cebu, I was told nga sa subong sa Cebu ko na nag-overtake na sa Quezon City as the most number of of cases. So, balantayan gini ang Manila kay Cebu. Kan kita niya, though inabala kabalo naman kita kung anong kakalakabo to. Mabantay ta. Okay. Now, Mayor, kung mo kati wala tunda na yung guidelines ni, but to the returning residents of Bacolod coming from different areas throughout the Philippines, including sa mga OFWs ni, kung may nag-alabot man sini nga adlaw, nanong himuon tas ni for the meantime nga way pasang guidelines? Inaya sila kung sa bagay, mga cases na nga daw mambal na focus ta bala. No? And sa dira yang plastada, kundi last week national teleconference kami sa Union of Local Authorities of the Philippines.
Okay. Kag ako nagrepresentar sa League of Cities of the Philippines, kag ang question ko to sa kay Secretary Galvez as Chief Implementor ng COVID, ng task force, parte sa mga OFW. Kag yung hambal ko sa iya nga diri sa Bacolod, we are instituting strict quarantine procedures, no? Hambal ko nga i-implementar ginamon ang 14 days na quarantine regardless kung din sila kaya ang theory nga kung bisma paghalin niya pag saka sa vapor sa Manila, isa pa na kaadlaw ka makalabot sa Bacolod. Tingnan sa kabalo kung di na siya ganto sa isa kaadlaw na. Kag nakita ta na experience ta nga may duwa na sa aton nga natabo. Sa probinsya may araman, sa Iloilo may araman. So ulod hambal ang iban sa nasyonal nga home quarantine ina sila. But kadelikado gisna in the first place kay impractical. Paano mo kung isa na sila kadatot, paano sila mas bantayan? Correct. Kung ara na sila panimalay, ang chance nga malagaw na sila. Mas dako sa saging confine mo sila sa isa ka quarantine center nga bantayan ng isang pulis. Kag imagine mo na kung pananglitan ang mga OFW diretso sa ila palay. Kag may utod sa anong kabilog. Nanay sa tatay, 7. Anong plus 2, 8 sila tanan. Kag, mintas tanto nga asymptomatic siya. Miti wala man sila kabalo nga may COVID siya. Yes. Kung natnan niya na ang biyong 8. Correct. Hindi lang, inang 8 na nga ara sa balaya. Maglagaw pa gid. Maglagaw. Mintas sa galagaw na sila, masimang laton pagda sila, kundi dako nga halit. So, plus, in addition to that, we insist that iswab pagid naton sila. Para ang 14 days na maghalin sila daw piho tabla. Si Secretary Galvez nagdayaw gani. Correct. So, nga Bacolod, Mayo, kay amo na. So, kabay pa nga suporta ron kami gapo nila kag batuno nila nga polisiya. Kay we will amo na nga necesidad na naton mga ordinansa kay unless it is unconstitutional or patently illegal. Kung may ordinansa kita we can insist nga to do this and do that. Yes. Hindi pa sangto gid sa IATF ng mga guidelines. Kung may ordinansa kita, yati mambal ka ti amo na diya. So, hindi kabalo na yung aton sanggunian and we are preparing for an eventuality like that. Yes. So, anyway, ula to namon, Mayor, mabalik kami sa imo if in case makuha nyo ng kopya para nga makabulig man ang Akson Radio sa imo sini palabot sa publiko, no? Sa mga nag-monitor sa aton para ba insindihan na siling kugani. Guro ang home quarantine pass nila pang tuguon nila na base sa guidelines blay butang kinahanglan may quarantine pass regulation gyapon. Ay, kapalihog gusto ginang imo nga punto. Kay ang home quarantine pass base mausar pa na gyapon. So hindi na prematurely kay kundi kahapon pagkatapos sa emergency meeting gani at kadlawan sa to kay kundi yung tambal na ko sa PIO sa video. Kay anunsyo. Kag ina sang ugto mga 130,000 na nakakita. So, ina sila ang 130 natin. Lalagson ka naman yan. Hindi. Wala pagli. Correct. Wala sitwasyon. Teka ba pa maintindihan? Mga lang po sa pasaylo. Mga po sang understanding kag pasensya sang aton pumuluyan. Kaya tiyan mo na natabo. So, wala man tadi sang wala man ta sala di. So circumstantial. Pimakulat lang taanay. Mulat lang taanay. Sige. Mayor, hindi ta nakapagawaton. I know that damo kapag importante nga ginaasikaso dira. Thank you so much, kid, sa imo time. Ginatag karon ng gabi, Mayor. Ari man kami sa NGC. Kung gusto ka din masyal, pwede man. Sige. Pasti matingala sila, wala pa din siyang tao na sulod ng Amerikana mo. Bigla ko mo. Sige, Mayor. Salamat, sir, sa time. Sige, anyway, ang importante nga ngayon ka man mag-Amerikana, sige halang na. Sunod mo kayo Maninoy, Sandy Pichiri,
Sa iya mo lang nagaling ng iban mo. Salamat, Gid. Gid. Thank you, Gid. May I just take this chance to say salamat sa pumuluyot ang if we have this rate of infections Bacolod nga ang nabi. Ang kredito iya sa pumuluyo. Kiti nag-tuman sila mo titanaw sa Amerika. Kasi nagatanaw ko sa television sa CNN, ang baso nila social distancing. Kasi wala to sila disiplina, wala sila nagapati sa ginahambal sa marali pag sila yay. Kundi subong grabe ang ego sila. 80,000 plus na ang nakalamatay. We have to learn from that. Hindi tayo pagtutukan na matabo na di sa aton. So, kinandaan magkinapdanay kita, mag-rupay kita kay kada isa. Importante kay please, kung ano ba para sa imo, please defend yourself, no? Kaya kung tanan kita nga defend ourselves, kaya kung di madefensan mo lawas, madefensan mo pamilya mo, madefensan mo sosyedad. Okay. Sige. Thank you, Gid. Sige, Mayor. Sa tanan nga sa Palmadi. Salamat. Good night, Mayor. Salamat. Good night, thank you. Action Firing Line. Mayor Evilio Bing Lunardia, ti importante ini, sa tanan nga man nagapamangkot bala para at least klaro. Mayari di ka pamangkot niya, pwede na sir, nga mga kasanay na sa motor, ti hindi pa nasubong masabat because guidelines liwat sang National Interagency Task Force ang ulatunta. Tining kakita sinayaman, karon okay malang na nga ang city government actually nakaubra na sila ya ang exit planning team ara na yan ang set up abi kung anong himuon kag matabo sa Bacolod. Timakon mo nito, do mo nagani siling ko, EPS dali lang. Basing ibandang home quarantine pass yung ginpang haboy nyo na to. Basi kon ma-misplace nyo pa bala, oy balik anay pangita ato anay. I-preparar ginanay kay siling ko basi kon sa modified general community quarantine basi magambal karon ang National Interagency Task Force. I-regulate nyo, kinaglan may ara ginanay home quarantine pass, color coding kita anay kamo abi. Man kung kay isa mga inputs yung kasulod sila, to depende man na ginagather man nila anong ginahimo to sa Bacolod, anong ginahimo sang Davao, anong ginahimo sang iban pagin nga lugar, Iloilo. Yabi amo ni Beo, ang instruction ta sila nga dapat i-replicate to ang Bacolod no mayo. Sige sundon tabi sa iba ng probinsya, sa iba ng mga syudad, amo maning himuon nyo. Ti amo na ganing hindi bisan si Mayor subong hindi ya masabat na tanan because kung iplastar yan naman karon ang naobra na nga plano sa Bacolod sang exit planning team dason pagwa na sang guidelines karon ano naman lain naman kundi gwa niya Sibuyas, Bombay. Action Firing Line. Na ang lain sila mo ni kung sa mga tinigang pa way pagid bala maluto gid tudo medyo lulagdos na bakiton mo na iya. Dahil natawan ako din nabutod, hindi pa na iya luto, gid. Di amo ning natabo sa sitwasyon sa National Interagency Task Force. Again, hindi taman ni sila mabasol, bangod nga ang kagaw ni nga kagamay. Hindi mo gani makita si Axon Oliver, kiti daw kamay gamay ni siya mo. Magamit ka pa sa microscope para makita mo ni ang animal ni nga COVID-19. Hindi ni siya igapalipod. Amakon mo kalitan gini mo isato no? Nga kung kay isa dominit ang ulo mo sa taga-IATF sa nasyonal, kasi mo nano ni man, kapinalagpat ni sila, nano ning ilay ang mga desisyon tuman? Tiyang gwasi ni kung kay isa mamasol ang publiko, niya nga nagbago na maliwat ang desisyon. Ti, amo na gani ilan na to yung Interagency Task Force, composed of different department and agencies, nga sila nito gamiting kagadesisyon gabinuligay. Ti anong tanak karon? Kay na damo nagrereklamo tod man kun ikaw sa probinsya, ako ya gani nagambal gid ko no nga dapat hinay-hinay lang. Kay ang COVID-19 ining kagaw nga niway pa niya nadula ara pa na siya gapatupling kun dinda. Ang lain kay basing iban nga may nga nagadalas ni career bala asymptomatic. Kaya mo nang pinaka-worst, kapin pagid karon migo mo, asymptomatic siya,
tido kapag sick man lang kung ikaw nga aton normal nga paminsaron para sa aton ang tawo gani kung mayong kondisyon niya, mayon niya, why niya balatian niya kayo sina lain niya noy. Ang COVID-19, kita mo sa primerong advisory sa Department of Health, basta ginahilanat ka, basta ginaubo ka, tutunlan mo sakit. Budlayan ka maginawa, simptoma ina sang ginatawag nga COVID-19. Pitik sintas, LBM, o nangin simptoma man sang ginatawag nga COVID-19, kita mo gilang ni, amo na gani siling kupurti ning animal ni COVID-19, siya na lang ning buyayawon, takido ka init, ulo ko blang ko, hindi kita kabangon, hindi kita dali-dali makamove on. Ang tao subong ga problema. Damo na gani gambal mga driver ni gasiling mabiyahe na ta, amo na tani. Ang kaina sa aga na interview ko sa Action Hotline siling sang LTFRB, mabutang na tamo niyo ang mga taxi kinanglan may ara sa separation na driver para mapungkuan sa front seat para tatlo makargaya. Ang mga jeepney man sa front seat mabutang man para may mapungko man tong pasahero. Tingin na sigurado punggan hindi anay na siya naman ma-implementar. Kinagliwat naman mo. Ti pareho sining ang general community quarantine may ara na yung guidelines. Sa province na himo na na. Kay may guidelines man nga ginpadala ang National Interagency Task Force pero ang modified do pareho bla sa motor kundi ang setup sa motor gwapo na nasabi ginamodified sing iban ginaislan suga nga sanag. Ang tambutso ginapagahod nga kung magpaandar siling kunano niya padayaw. Natiya mo na, huwag takabalo ko na i-modify nila na sa general community quarantine. So please, ang ato na lang himuon subong, hulat kita sa guidelines and let the officials, let the people of Bacolod, or let the city officials of Bacolod, kag sa probinsya, nga i-discuss ini, kag kung magsanto malang ang ila ipapanaog nga guidelines sa plano na nga nahuman o ginpanday sa mga miyembro man sang exit planning team that includes some members of the IATF diri sa Bacolod. In the same manner sa province, amo na siguro kagliwat nga iplastar sa inyo. Siling ni Mayor niya 130,000 ang naglantaw sa video ko nagligad to kaya abi ko masigurado na. Amo ni nga subong padali-dali ka, ikaw yung basulan ka tao, masing tao na ano kay mo, Mayor, gibawi mo na. Pero sa tuod lang, may mga panibag-o nga development nga ini naghalin didto sa National Interagency Task Force. Action Firing Line. Tiulaton ta niya, kung anong mga guidelines sila, tinguan ta, ka ma-explikar sa inyo nga amon mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Bakolon nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:05. Damo ga pamangkot pagidisako no siling yati di blagin hambal to sang taga LTO na kina mga regulation ma-meeting pagid sila actually kay ina tumo ma-meeting si Director bala sa miyembro sa Transport Organization and Chairman Committee on Transportation sa Council di Bacolod kay ato mga plano during the new normal kung paano i-kuan ina i-plastar ti pamatyagan ko makuan yanay pamutang sa alang-alang ni plus ang LTO mabukas man taning target nila on May 13 no sa May 13 mabukas ang subong abing adlaw nila May 13 ang sa probinsya. But na dayon guro to yung pagbukas nila. May 18 naman para sa mga diri sa syudad sa Bacolod. I-check ko lang na si LTO kung anong matabo sila. No, kung madayon di sa Bacolod, di sa May 18, bangod sininga development to. Action Firing Line.
Maayong gabi lang sa mga tagpalamati monitor karon na lang dugay-dugay palihog inyong mga mensahe na ang gagin padala kay Atindion Tagina. Sa iluan ko lang very quickly, si Action Marlon Hinovia, ambot na noong mayara man mga update kay development kikan sa provincial capital ano matabo niya. No, nag-file to ya appeal ang province tiko mo nga gin desidihan amo na tong matabo no, hindi ito yung mga silinga GCQ sila kundi modified GCQ man. Kag plus ining mga nag-arabot diri sa aton may nagdungka glisis kalanti kay nahong at bakulod man di. Kay Actiondale karon dugay na. Report. Pero diri kita na sa report ni Action Marlon Hinovia gikan sa provincial capital. Action Marlon, may gabi. Action Art mayong gabi, yuhob nga may paman nga babay, kaway-kaway sa nga kamot ang nakitaan kay nasa 24 sa mga Ano to? Yuhom nga may kaway-kaway? Yuhom nga may paman nga babay nga kaway-kaway kay man nakapuli na gid man no. Ining 24 ka mga Negrosanon nga nakakumpleto sang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa Go Hotel diri sa Bacolod na. Nakapuli sila, ginsugat sila sa salakyan nga ginpadala sang local government unit nga lugar nga ginapulian nila Action Art. 24 ini silang original ni 27 ini sila mo. Ang ginsaylo o galing kaysa 27 ang tatlo nagpositibo to sa RT-PCR test. Amo tong rason kung nga ang sila ginbalik sa COVID-19 Healing Center sa Balwasang EB Magalona. So 24 subong sigurado nga ara na nakapuli sila sa ditang sa mga balay kag nakaupod na sang ila nga pamilya. Bali, kay kumo tapos na to sila sang RT-PCR test, why nito problema nga mga puli na sila balay? Yes, kay Lonsay man Action Art ang 24 nag-negatibo mo. So why na sa problema? Hindi naman kinahanglan nga kuhaan sila sang repeat test kay negative sa una nga test. No? Unlike sa kaso nga mag-positive ka sa una nga test, hindi ka makapuli. Kay kuhaan ka first repeat test nga mo na natabo subong sa mga nagpositibo nga ginbalik sa COVID-19 Healing Center. Damo sa kapangkot kung nga ginabalik sila dito sa EB Magalona. Kay sa EB Magalona, amo gito ang quarantine facility kon quarantine area nga kompleto sang pasilidad. May healthcare workers nga nagatatap sila with proper equipments kag may security, may bantay gidya nga pulis. Unlike sa mga lugar diri sa Bacolod nga isiluan sa ilang quarantine areas, nagatatap sila Action Art nga nagadulong lang sang pagkaon. Samtang ginahulat nga matapos na kompleto ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. May anom naman nga nagdugang diya. Nagabot subong adlaw. Ining anom din sila nagalin ganiya? Manila na sila. Manila, mga OFW man. Overseas Filipino workers man. Manila ni kag-report ka na ba ito, may ara sang schedule nga manog-abot naman halin sa Cebu. Ugaling sa Cebu, hindi basta-basta kay hindi dali-dali nga batunon sila sang Provincial Interagency Task Force. Kay kinahanglan kit anay nga mag-present sila sang resulta sang RT-PCR test nila halin dito sa probinsya sang Cebu. Kaya ang Cebu Action Art nalampuwasan na nila ang kanabuon sa mga kaso sa Quezon City mo. Grabe Action Art ang kanabuon sa mga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Cebu. Tiamo ng hambal ni Governor Bong Lacson. Oops, hindi anay. Kinalan anay nga strict ano hambal ni Gov? Well, man sang ops Kung sa aton lang la,
Kung sa aton lang, hindi anay. Ops, hindi anay. Kalma. Kung sa mga hampang blocks on art nga panagwa ay janay. Ay. Ops, janay. Janay, gimuya ka. Ang kontrata di makita ang kagaw ni mo, janay, gimuya. Oo. Manila, kag Cebu, bala action art, ang duha ka mga lugar nga ginatiniran sa bangsang damo nga mga residente. Halin sa Negros Occidental. Ang pinakadamo nga action art nga taga-dali sa aton nga manugpuli sa record in isang online registration San Carlos City. Lobot silingon ang kalabanan sinisaila nagaistar sa syudad sang San Carlos. Okay. Lapit ason art 300 siya po. Tanan nga banwa kag syudad sa Negros Occidental, laki pa pakulod may aragid sang returning residents nga nagahulat nga magkapauli action art. Ang pinakajuta ay banwa san Don Salvador Benedicto. Mayara sang 3 lang to. No nagkaparestro kag way nakitagal ng ideya kung bala nalakip na sila sa mga nag-alalabot nagligad ngadlaw. Pero ini magambal ka returning residents, amo ni sila ang mga workers nga na stranded, why ka pa uli. Dito nagatrabaho pero mga pumuluyo naton sa Negros. Correct. OFWs kag non-OFWs ini sila. Okay. Dumduman mo itong nagalin sila ilo bla. Mga kalabanan sila to mga construction workers ato sila. Nga napiktuhan man kalawad-an mas ang trabaho dito sa Iloilo. Kag nagpaninguha man nga makapuli balik diri sa Negros Occidental. Sa Boracay, one time nakalagaw ko to, ang mga construction worker to Action Marlon, kadamo may mga taga-Isabela, kung itong na istorya nga nag-ubra sa mga building, kadamo iya, bilog ang Pilipinas, may mga nagapangayaw, pangita trabaho mo. Na, di ko no work, no pay, kang magtiner ka to, puraot man ang sitwasyon to eh. Why gid ka choice action art masulod pensar mo sine puli gid ka sa ibo sine ginistaran. Way pangadaan ka pamilya to nga pangayuan man sambulig. May lungutani kun may abyan ka, baling question dara ko rang pundo unod sang wallet no bla. Tob san o ira. I-check ta buwas action art kay amo nang muno ko may another Mercy flight nga gina-negosyar kay okay na action art ang Cebu Pacific mo. Lalagyaman way pasang patod na pitsab lang palayag si Governor Bong Lacson. Ari may importanteng pahanumdum or pabalo lang si Governor Lacson sa mga pamilya bala sang Negrense residents nga to dito sa Cebu. Ang Baldigov pulo pasensya lang anay, Chidihon lang anay, ang ginahimo nga precautionary measures sa ato sa provincial government. Yari si Governor Bong Lacson. If you're stranded in Cebu, please understand, Cebu is now number 2 as far as cases is concerned. That's why we're very extra careful of receiving migrantes coming from Cebu. We're about to receive OFWs from Cebu, but I understand they have a test results to show. With that, okay lang, no? But still, when they come here, quarantine gapon. Pero otherwise, if you don't have a test to show, we are extra careful, no? Even if you ask the LGUs, they're not ready to accept. They're not ready to accept. Because eventually, after the quarantine, these LGUs will have to accept them. No, they have to go back to their respective residences. No, ngayon lang ko pasensya, no, pasaylo sa mga migrants na naada sa Cebu. Na intindihon nyo lang, no, tungod sa kaso, sa kadamuon sa kaso dira sa Cebu, medyo careful yun ta, no, na pag dawat ninyo balik dire. No. Asunod ang pahanomdom ni Governor. Ano reaction niya kay ang iya request to kag appeal sa province ngay continue ang GCQ na himo nga modified may general community quarantine gyapon mo gani may general community quarantine daw sila amo gani implo bla ko motorsiklo
Way tambalan kung nang modified, kung nang iya sining tambutso o kung suga niya. Oo. Tiyan mo man kalimbawa, sumong ka pa mangkutanay, sila hindi nang ano ning modified. Kaya hindi kita sa modification. Kung ano na siya, may ginbago o kung may gin Islanda sa General Community Quarantine. Pero di indapit ang in-Island mo da, ginbago mo. Amo na sumo ang dako nga question. Gani man nagsunod, magandang ginaulat man sa kalabanan, mga question kay na ginapoy man sa aton. Ginapoy si mo? Yes, aton sa ring FB la. O gani sa programo kina? Oo. Right after nabalaan nila ang bago tong anunsyo ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Nga modified GCQ ato mga lugar nga pag-mention kahapon nga low risk areas. Amo na sunod ang report gikan sa Kapitolyo Provincial para sa Action Farming Line. Action na Marlon Haruboya. Una sa walitaw na sa Action sa Bacolod Action Radio. Provincial Capital Reports. Action Firing Line. Salamat gina. Ang gobernador sa probinsya ay kapangayo pa sa ilo. Din kayo mo kita tuod man nga muning sitwasyon nga gulpiada lang may pagligwat. May gin modified, way takabalo galing ko, hindi napit ang i-modify nila. Sigurado ni ma-meeting sila, hopefully nga pulawan isang National Interagency Task Force so that nga matapos nila ni ang proseso. Kaya nga aton mas maayo kung tani, nga may nakuha ni sila mo, matyagan ko gani, way pa ni sila makaumpisa kung ano ang himuon nila. Although, ara ng set up ka guidelines sa General Community Quarantine. Ginmodified man lang nila eh. Siyempre, may mga liwaton sila da. Amo na gani, nga modification sa motor, way takabalo, ano na dang i-modify nila, bas isling ko guma. Islan ba bago nga guma? Kung motor blay aksonan, i-modify mo pagid ang iyang manubila, bla pataasan mo. Kita mo motorsiklo ni Action JM singuna, kundi daw scooter type. Subong galapaw sa ulo yung manubila ga drive siya kamune. Tingin modify niya. Nali ka ni kalabay ka sa LTO, dakpon ka na. Modification. Unauthorized modification. Ang motorsiklo ni Action An, singuna katinong sang andar sang tambutso. Ginisla niya man. Nga to si Salin sa Pilisa, ara na sandumanan, bation pa yung andar? Ay, kulukadlaw lang ni Gaton po damo nalitan sini. Action Firing Line. Tilawan to si Gov, may istorya to sa kay Gov, bisan kadalikid lang. Action Jan, Action Jan Dale. Ari na nag-text na si Councilor Cindy, na-interview mo siya? Siling niya, okay ko? Siling ko si Action Dale, call ko no si imo, ma'am, travel sa Guru Action Dale. Okay na siya, dugay-dugaya. Anyway, salamat gino sa mga partisipar sa aton. Ikuan ko lang niyo, i-acknowledge ko lang makadali ni. Before kita magsaylo sa iban paginaton nga mga atopiko karon na gabi. Pasensya gida nga ang iban bala nga sa mga nasyonal nga mga talakayan doon ng PAY kay giningagaw to ni, no? Bangod sining development parte sa modified ginpatuman nga modification o ang desisyon sa IETF nga mga low risk area nga instead nga magbalik sa new normal na himo naman nahimo naman kung nagbalik sa ginatawag nga modified general community quarantine. Action Firing Line. Ayos. Standby. Action Dale, una ko lang si Action Dale. Why si Gov ga sabat? Basi kung kwan siya, sako madblas si Governor Eugenio Lacson, no? Okay lang na. Dugay-dugay na lang guro kung na-text man natin siya kay Inap, pero daw ay pagid response. Basi Gov ga monitor ka, no? Ga tawag si Action and Defensor. Action Firing Line. Tailuan ko lang si Action Dale, kaya after ni Action Dale, ara man sa piyakalinya si Councilor Cindy, o gaulat man siya. Sa iluan ko na lang, kay Dri sa Bacolod, may nag-inabot man, halin sa Cebu. May OFW, may harap pag niya returning residents, nga nagalabot man,
dito nagagi sa Escalante. O, ini ang mga residents na gini. Lain man to yung nagligad, nga nagsakay sa bangka, nga gusto magdungka dis Negros, dra man sa Nuno de Negros, kay mabaligya to sila yung ginamos. Action firing line. Grabe ito yung style sa tatlo. Siling isang batay dagat, kag sa Coast Guard niya dili lang. May report do, katuanta, may mga madungka. Gin-check. Ti madungka sila Mangkot sa Coast Guard, manok mo di. Nga nakalabuot ka mo di nga tagabantayan, nailan ka mo. Sa Batlas Police, mabaligya kami, sir. Ginamos. Action firing line. Manok ka da. Ang tao, mangita man pala nga buyan, puti hindi gani pwede. Nga mo na naglinagumba ang kaso sa inyo, ito mabaligya ka pa imo yung ginamos di. Na ano man naman. Di kung pasugtan mo ni sila karon kundi, ang iba na nga makagambal, okay man lang to, pwede ka mo kalibod, ginamos sa Negros to, kadtok mo to. Damo pa to manog bakal. Ay, perte. Action Radio City Hall report. Atuan ko lang si Action Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Hall. Action Dale, may gabi, please come in. Aksyonar, tunahon tayo ning bago nga nag-positive diri sa probinsya. Kay ini sila yung duwa ka new cases Aksyonar, naka-facility quarantined diri sa syudad sang Bacolod. So, kabahin ini sila sang 28 ka mga seafarers nga nagabot, nagligad nga April 28, kag karon na ongoing ang strict isolation sa ila sa isa ka facility quarantine nga gin organized man sang OWA kag LGU sang syudad sang Bacolod. Although nga ini sila ang 35 years old residente sang Barangay Poblacion Valladolid, kag si patient 9 sang Negros Occidental, 27 years old nga lalaki residente man sang Binubuhan, Bago City. Action Art, ini sila ang ginaatipan sa karon kag gina-monitor sang LGU sang syudad sa Bacolod. Kaya ang explanation din ni Dr. Grace Tan sang City Health Office kag spokesperson sang Bacolod IATF. Ang LGU sa Bacolod ang nag-serve lamang as receiving end. Action Art, sining 28 ka mga returning OFWs nga mga seaman nga first batch ginagabot diri sa mga syudad sa Bacolod. Kung madumduman, may una man nga duha ka mga returning OFWs nga nag-positive man sa COVID-19. Action Art, so out of 28, may apat na nga confirmed na infect sang virus. Duwa from Bacolod City kag amon siyang duwa ang bag-o halin naman sa out of town from Valladolid kag syudad sang Bago. Isa diri sa gidalantaw ni Dr. Tan nga sang May 1 ginkuhaan sila swab. Action Art, ining tanan-tanan ang 28 ka mga returning OFWs kag nagwatuya nga may duwa ka nag-positive amo ni ang mga residente sang syudad sang Bacolod from Villamonte kag Barangay Granada, kag ang the rest nga 26 ka mga seaman nag-negative sa una nga swab test. Pagkatapos Action Art sang pila ka adlaw may ginpatigayon nga re-swab bala or liwat tigin pa idalom sa swab test again. Nagligad nga May 9 Sabado nga adlaw ining 26 ka mga OFWs matapos may duwa to nga nag-positive base nalatnan. Action Art, tiyan mo na ang rason kung ang City Health Office, ang DRRMO kag Bacolod IATF nag-conduct sang second swab test usar ang PCR test. Action Art dito sa may Western Visayas Medical Center. Kagsubong adlaw nagwa nga positive ining duwa ka mga residente sang Negros Occidental. So ginalantaw diri ni Dr. Tan nga posible ulihi bala or late nag-develop ang virus sining duwa ka mga persona nga although tinag-negative sila sa unang RT-PCR test, amo na ganang bali Dr. Tan ang explanation nga within sang 14 nga period or 14 days nga pag quarantine sila, posible tira mag-develop ang mga symptoms o kon ang COVID-19. Ining duwa ka bago COVID-19 cases, wala sang may ginabatsyag nga symptoms Action Art or ginatawag nga asymptomatic kag stable man ang ila sini nga kondisyon. So plano to sang IATF nga sa Ilohon sila humalin sa isa ka accommodation establishment dira sa area sa Barangay 7 sa Ilohon sa isa pagiging quarantine facility sa syudad sa Bacolod para ma-isolate
ma-isolate ang ila sini nga mga kaugalingon action art kag hindi na makalaton sa iban pa nga mga repatriates. Gina-explain ni Dr. Tan nga subong adlaw ti amo pa lang ni ang duwa ang nagwa nga results samtang may mga 24 pa no kaiban nga COVID-19 test ka mga seafarers ang ilay kaduwang swab test ang ginahulat sa karon sang IATF. So una lang gid nagwa ang duwa ka positive nga case nga karonti naka-facility quarantine diri sa may syudad sang Bacolod. Ang sigurado lang ko, I'm sorry to bat in action Dale, pero kun naglaton na posible ba si dugay na nada siya pero ginabatuan ba sang antibody yada lang nga mga kwan nga mga good bacteria tapos uli lang na develop kay kun lantawon ta kun gina-isolate na ni sila sa facility da o kun sa sining-in meaning di sila maka halubilo sa upon nila Correct, action art. Na tingalahan nga nag-develop sa ulino? Correct. Sa 12 days siya actually no kay Dr. Tan. Hindi bala nagkadto ka nito sila? Wala. Wala ka to yung kapalapit. Ang mga staff yak Bacolod PIO. Gagulpi ka man guro makabalo guro ang mga taga City Hall nga nagkadto ka to kibot sila kabla nga siya sundil kasi ginadisulod sa opisina sa PIO nga dito na siya gali nagkalalin. Waya? Wala. No, kagang mga nagakadto dira kang mga nagasugat sa mga repatriates say naka-complete gear man sila. No, among ginang dapat. Hindi ka gitgatag kumpiyansa Pero sinibala pag abot nila kuno kaayo man to sa kondisyon nila until today nami magyapon asymptomatic magyapon pero positive ka. Correct, action art, no? Ang swab test or ang swab sample ginakuha mo ning makita tablang sa mga television nga ginakuhaan ka sang swab sample sa ilong mo, dibla mo na? Sa likod sang tutunlan, action likod art. sang tutunlan, nga mo na makalam kuno kag masakit da. Kay ang RT-PCR test dugo na ya. Ang rapid test amo na siyang dugo, action art nga ginausara. Ang rapid test amo na dugo. Amo na siyang dugo nga do ka pregnancy test ang iya sining itsura, no? Ang iya sining proseso kaning RT-PCR test ati PCR machine man ang nag-read kun may virus no ining specimen sa isa ka probable o kon suspected may COVID-19. Grabe man nibla si COVID-19 damo man bla na kuanan naton na balaan naton kag natun-an parte siya no? Mga technical kag mga medical terms. Mga medical terms. Nakatuon man kita. Do kisa mag-explicar ka gani matiang ko do si Dr. Tan kaman mo. Ano ang duga nga paghatag ni Dr. Grace Tan sang City Health Office? Plan is for transfer naman sini sa quarantine facility is move out sila and the rest igulaton ng ilang results. Din sila ibutang Doc. Sa aton nga quarantine facility nga isa. Public staff quarantine facility. Bali pilang edad sang new cases na Doc? 27 and 35. All males. Ilang first swab Doc nang negative sila sang May 1 nga first swab. Ika 4th day na after exposure. So probably negative gid man siya most likely kay wala pa nag-develop ang virus sa ila. Kay 14 days man ba ya ginalantaw ta. So, bali, ang first ya, Doc, na to returning OFWs ka nag-positive, gin-move out man to sila sa may accommodation establishment. Gin-transfer naman sila. But tomorrow, ma-end ang ilang quarantine period. What will happen? Ginaulat pa na to ng, di ba, nag-reswab sila? Why pa kaabot ang ilang mga results? So, we'll have to wait for the results. So, bali, nag-unagwa ining duha, Doc? Yes. Pila pang pending out of 26, Doc? Duwa pa malang ni nagwa. Asunod na batihan si Dr. Tan so pending pa ni ang COVID-19 test sang iban man nga mga repatriates o konkaupdanan sining mga nag-positive sa COVID-19 action art. Supposedly, no, ati may 1 sila gin swab, dira nag-start count ang City Health Office sang 14-day period nila. So buwas nga adlaw, May 14, no? Supposedly mo nang adlaw nga matapos na ang ila sining quarantine period dira sa kay Dr. Tan, hindi sila pwede makapauli tubtob nga wala pa nagwa ang ila sining RT-PCR test ang sa COVID-19.
COVID-19 action art. Sa iba nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nag-recommend ang Technical Working Group sang syudad under ini siya sa Bacolod IATF nga kung mahimo sige lang sa gihapon ang pag-operate action art sang Bacolod Respiratory Outpatient Center o kon Bro Center kay sunod diri sa chairman sang Technical Working Group si City Administrator M. Ang Bro Center sunod siya mag-serve ini kuntani bilang extension sang Bacolod City Health Office Action Art nga kung sa diin kung may mga pumuloy sa Bacolod nga nagabatsyag sa mga respiratory illness or may mga ginaubo, ginasipon, pwede sila makapakonsult sa gihapon dira sa Bro Center o kon sa Base Center Action Art. Pero isa karon sa hangkat kay kita pangatubang sang pag-operate sining Bro Center bangod may iban nga mga volunteer doctors action art nga libre ang data ang ilang pagserbisyo, pagpangalagad, pag-check sa mga nagapakonsulta dira nga mga residente sa Bacolod. Kay sunod diri kay City Administrator M. ang iban sa ilati may mga private clinics man nga kinahanglan magbalik sila kung mag-duty man dito action art. Sunod ay ang mga nurses nga una gin pang recall or gin pang gin pang redesignate dira ang mga nagatrabaho sa NGC nga mga nurses nga may background man sa medical field nga ginbutang dira nga mag-volunteer man sa Bro Center dang iban sila ang nagbalik. Pero ang pasiguro diri ni City Administrator M. ang mera sa gihapon sang pila dira ka mga medical frontliners nga kung may magpakonsulta willing kag abi-abihon ang mga nagapakonsulta dira sa may Bro Center. Aring palad ni City Administrator M. ang the recommendation is to continue, pero we already submitted, ang technical working group has already submitted the recommendation. So, depende sa IATF. Okay, but sa inyo nga sa TWG, gusto nyo i-continue sa gihapon? Oo. Kay, it will continue to serve magyapon niya sa aton mga extension. So, bisang City Health Office will be a consultation area para sa mga respiratory diseases. We recommended nga isigiyon siya. Oo. But no feedback. Ang naton, ang ato dira nga challenge is because volunteer doctors sa tanani ng 12 na 13 ka doctors sa and they're all volunteers except one. Ang ato si Dr. Edwin Miraflor lang gid. Kaya subong may mga clinic na sila, nagbalalik na sa mga clinic nila, kanya-kanya na nga duty. Muna, isa kadako yun natin yung challenge would be ang staffing, ang mga doctor, kag ang mga nurses. Kay if you recall, ang mga nurses na gin-assign these are employees ng syudad. Mga nurses na sila, registered nurses, pero na-assign sa lain-lain yung mga offices. Oo. Sunod na kapatian si City Administrator M. Anga. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginkuhan taman sang reaksyon din si Vice Mayor Sid Familiaran bilang chairman sang Bacolod IATF regarding sa latest nga pronouncement sang National IATF nga mga lugar na ginakabig low risk area ang dapat ipaidalom sa modified general community quarantine. Susunod rin sa Vice Alcalde, siya mismo isa man sa mga nakibota sa panibagong pronouncement sang gobyerno nasyonal, pero iya sini action art kinaabi-abi ang nga development kasunod nga sunod diri kay Vice Alcid Familiaran base sa panugyan sang World Health Organization dapat gradual or amat-amat ang transition sa isa ka lugar umalin sa ECQ pakadto dirabi sa GCQ or naman nga community quarantine nga ginapatuman sa isa ka lugar action art. Damo nga pangabay hulton ang guidelines nga ipapanaog sang National IATF para magiyahan si Mayor Bing sa iga-issue sini nga mga executive orders sa masunod nga mga inadlaw. Aring palihag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Amo na nakibot kita kaya gulpi lang tamo from ECQ down to low risk. So nagamot to kagapon sa meeting namon or nagakuan ko sang iya sang World Health Organization. Gradual transition. And nakibot kita but it's good na gen review nila and that gen place nila ang 37 to ka gen low risk nila to modified GCQ and that
karon ini pangapon ang guidelines nga magwa. Kay may mga new guidelines sila nga ginpagwa. Even sa ECQ, modified ECQ and GCQ. Ang mga hindi pwede sa nagligad sa GCQ, may banda nga allowed na eh. So, wala tonta ang guidelines karon. Kay dra na si Mayor makuha sang iya guide man of his issuance ang executive order. Sunod hindi siya na lang patihan si Vice Mayor si Pamilaran, in short ang bottom line siniti, mag-comply ang LGU sa Bacolod kaya naman nila ang guidelines nga iga papanaog sa National IATF. Subong adlaw, nagpatigaan sa regular session ng Sangguniang Panglungsod kaya sa diri sila mga gintalakay kaya ginaprobahan sa first reading. Amo ni siya ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kag pagtuman sang social distancing sa tanan nga mga pampubliko nga lugar diri sa may syudad sa Bacolod. Ang nag-author sini sang proposed ordinance amo si Councilor Archie Baribara Action Art no i-approve ni siya sa first reading. Si Councilor Baribara na nga magpatigayon sang public hearing sa Biyernes nga adlaw. Sa Idalom Action Art sang section 3 sang ordinance tanan nga persona ang gina-required no nga pag magadto ka sa mga public places dapat magsuksokid sang face mask. Kag kunara ka sa sulod sa imong salakyan required sa gihapon nga magsuksok sang face mask. Kag kun yara ka sa pribado nga lugar kag kun maka-access bala ang general public sa sinang location dapat need mo man sa gihapon magsuksok sang face mask. Ano ang penalty in case nga imo ma-violate ang ining ordinansa in kaso nga aprobahan? Ang tao nga mag-violate action arts ang ordinance ang papanaugan sang 500 pesos nga penalty o kun 8 ka oras nga community service sa barangay kun diin ikaw naga-star. So may duha ka option, magbayad o kun mag-community service sa sulod sang 8 ka oras. Sa sulod din sang 24 oras sa ikaw nang umpisahan no nga gindakop sang otoridad. Kung hindi ka naman residente sang syudad sa Bacolod pero gin-violate mo ang ining ordinansa, papanaugan naman ikaw sang 1,000 pesos nga penalty action art. Hindi pa final ang ining proposed measure bangod asa nang balda na may mga public hearing and consultations pa nga pati ngayon ang author ni si Councilor Baribara and temanay kung maprobahan sa third. Why niya kaon? Kung nag-service ka? Action art? Why niya libre kaon? Hindi kayo dumduman mo itong jaywalking ordinance kung nangin providan sila primero pagkaon? Oo. Ay. Ha? Ay. Ti pag umpisa si Toto bibot song gogtas to sa pagdakop sa jaywalking. Sa uli may arang hindi gungod tabok. Kay siling niya may pagkaon to yan. Amo nang budlay kisa sa tao, no? Inaabusar. Gabusar. Nagabusar ka ginano man gina-take advantage man ang resources. Pero hindi tani pwede nga iloglogan yung naging COVID-19 yung ginaproteksyonan. Hindi lang niya kay para nga magsusok sa face mask. Agod nga para sa kaugalingon mo lang, kundi para sa komunidad, sa tanan niya nga kayuan. Correct na. Hindi normal na action art no. Amo ni siya ang response sang Sangguniang Panglungsod matapos ang mga pronouncement ni Mayor Bing nga siya ti pangapayo niyang SP ang konseho nga magpasar sa mga ordinansa no nga nagapatuman bala sa mga basic nga mga preventive measures kontra COVID-19 or ang ginatawag nila nga minimum health standard. Amo na pagsuksok sang face mask, social distancing, pagpatigayon sa mga disinfection kag iban pa nga mga health protocol para gid lamang hindi na maglapta no ining COVID-19 dili sa may syudad sang Bacolod Action Art. Gawon ta lang ang ining proposed ordinance wala pa ni naprobahan kay may mga process pa ni tubtob nga mapermahan ni Mayor Bing ma-publish sa mga local daily since ang ining proposed measure ang mayroon sang penalty. So ang rules sina dapat ma-publish anay sa lokal nga pamantalaan antes nga mag-take effect ang ini nga ordinansa. Ang update naton tiyan mo to no, gid-announce ni Councilor Cindy Rojas ang chair sang returning residents sa Bacolod City nga may 53 from Cebu Action Art nga nagabot sa may siyudad sa Bacolod tak na stress. Subong hapon ini sila ang nagdiretso sa may ETCS 4 para sa mandatory 14-day quarantine. Ang ETCS 4 amo ni siya ang location dira no sa may area sa Barangay 16 malapit ini sa reclamation
area action art kita sa mga pili sang syudad nga mag-serve as quarantine center ang ining bulutuan may train padra ka mga rooms nga mayroon sa mga individual nga mga comfort room kagati antes sila ginbutang nila may mga disinfection man nga ginpatigayon ang disinfection team sang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. So same protocol sa gihapon ang ma-apply para sining mga 53 ka mga returning residents 14-day nga mandatory quarantine sa silang nga pasilidad kag sa 4th o 5th day sa ilang quarantine period, that's the time action arda nga kuhaan ni sila sang swab para ipaidalom sa COVID-19 test dito sa may Western Visayas Medical Center Action Art. Ini na ang ikaduwa nga batch sa mga non-OFW nga nastranded sa ibang lugar nga nagbalik diri sa mga syudad sa Bacolod. Nadumduman ang first batch amo to ang 8 ka mga estudyante sang UP Visayas kag isa ka doktor nga nastranded dito sa Iloilo kag sila yagin butang sa isa ka eskwelahan nga sakop sang barangay Tahanokoy, syudad sang Bacolod. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action dahil Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Dugangan ko niyo kay man inibala ang problema sa pagpadala diri sang mga returning residents, even the OFW until today. Isa ni siya sang nakita kung ba nga problem halin sa nasyonal up to the local. Now, ang sa local, why tiya tanto problema, di kay katinguha kita gani kung paano buligan ini sila. O galing kay gusto taman i-regulate, gusto taman kagluyag taman sila papulion, pero tikbalok naman, no? Gusto luyag taman sila nga makapauli sa ilatag sa kapamilya pero bilang proteksyon sa komunidad kag para sa aton kayo tanan amo na ginahimo ta tigaling ini klaro kung kaysa nga lain ang datos ganagalin sa Manila pag-abot ni sa aton sosyawer lain ang nag-alabot nga mga individual inakabudlay gid bala sila maghimo coordination now. Action Firing Line. Tiyang Bacolod City, may mga gindesignate, nga mga different committees, kamong nagatatap sa mga returning residents, mga OFW, nga kung paano sila i-plastar sa mga lugar nga dira sila mga tiner. Ang sa OFW, may uwa iya. Pero yun yung mga returning residents, tiyang Bacolod, kapangita man kung paano ma-providean ini sila, hindi man magkalagot man da, o kagtiliniran nila. Action Firing Line. Okay na aksyonan. I-check naton bala si Councilor Cindy Rojas kay kaina may ara nagalin si Escalante nga mo ning report ni Aksondale kagindala sa isa ka quarantine facility sang sitio. Online sa Firing Line. Joining us tonight diri sa aton na pagpangalagad is no less than Councilor Cindy Rojas. Councilor, may gabi si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, ma'am. Action Art kag sa tanan nga listeners. Good evening, man. Salamat gisa time, no, Councilor? I-ma-check lang kami ka ma-update si mo ay partitioning nag-alabot kaina pagi dito via Escalante and ano ni ang may coordination ni siya nga proper kag ano ni ang status sining mga nag-alabot, Councilor? Well, ang ini sila may-ari kita sang ginatawag nga group chat no sa Messenger, no, may-ari kita sang group chat nga para sa mga stranded sa Cebu. No, may ara makita group chat nga mga na-stranded man sa Manila, no? So ining sa Cebu ni, no, ano ni sila mga sobra ni sila mga 60 ka stranded residents dito, no? So naghatag kita sa ila sang deadline, no, nga kung sino makapas sang ila nga mga requirements sa aton nga office, no, i-facilitate naton ang pagpuli nila diri sa Bacolod, no? And ang nami ni sa Cebu nga grupo kay may ara sila isa ka daw ginatawag nga daw focal point person bala, no, nga nag-regular sang ila tanan nga mga passes, no? Ini siya returning resident man ni siya, no? So siya ni nag-process. Actually, individually, they had to process their own medical certificates, no? Amo nang isa sa mga requirements naton nga makapuli di sila ang ilang medical certificates halin sa LGU kung diin sila na stranded
no? And then they had to process also their exit pass from Cebu, no, as a group, no, kaya hindi man sila kagwa sa Cebu kung wala sila sang exit pass nga ginatawag kay ang hindi sila pagpagwaon sang probinsya man sang Cebu, no. So on their part, no, they had to process man a lot of paperwork. Tapos sa aton diya nga part, nag-process kita sang ilang transportation, no, ready nato ng aton nga quarantine center para sa ila, no, kin-activate nato ng aton nga TSSD para magpreparar sang ilang nga pagkaon for the next 14 days, no, gin-activate nato ng aton nga chairman sa committee on quarantine center, si Attorney Novero, no, so ready man ang aton nga school quarantine nga facility, no, together with the principals ang ina nga school, iya nga mga team, no. So ginariglar ang eskwelahan, no, together with the RRMO, no, sila na nag-disinfect ang school, sila nag-ready sang mga beds, mga beddings, mga kits, hygiene kits, no. And may ara kita sang CHO nga administrators man dito nga magtinir upod sa mga BHWs, and we also have PNP, no, mga police 24/7 ni updan man nato sila, no, kay amo nang ila nga security nga they have to be within their quarantine centers and rooms assigned to them. Hindi sila yung pagkapagusto ya kung diin sila yung makapagwa sulod sa ina nga center, no. So kada mo actually sang collaboration on our part, no. Syempre si Mayor Ping, no, nagatigana man sang ila nga transportation, no, ginsugak na sila namon all the way from Tabuelan Port. Nagtabok ang aton nga city bus duha ka bilog. Nagtabok halin sa Escalante Port pakadto sa Tabuelan Port, no, nagsakay ang aton nga mga returning residents sa bus, tapos ginkarga sa Roro, tapos nagtabok pabalik sa Escalante. Grabe nga serbisyo gali ni. Yes, oo. So amo na siya ang budlay lang actually nga to i-facilitate, but then along the way, no, tiga pasalamat kami kikadamo sa mga tao nga nagbulig, no, may mga guardian angels kita da nga nasugatan nga nagbulig man sa aton nga mga stranded residents on their way to Tabuelan Port kagabi, no. So natigayon gid nga nakasakay gid sila kagina sang aga kag nakatabok sila diri Negros. Okay. So ma-consider naton I personally makahambal kita nga tiway kita dapat kabalakan ni sila because of the process ngagin kag mga documents ngagin patigayon nila counselor, why no need na ni sila nga i-swab undergo sa swabbing? Ang aton nga ni requirement sa ila is on the 5th day i-require ni sila tanan mandatory swab test. So tanan naton nga gina-quarantine mandatory ina sa ika-5th or 6th day kuan na sila tanan swab test. So before na sila i-release tanan, no, hopefully magwa na ang ilang mga results, no. So pag nag-negative ang ilang results, they have to finish their 14-day quarantine. And then pwede na sila kapuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Okay. Hopefully why ni siyang paninguha sila nga magwa sa quarantine facility nga magpuli sa balay nila para I'm very positive sa ini nga group, no, kay Tito ini sila sobra na ni sila duha ka bulan man nga naabtan to lockdown sa Cebu mo. So ako ang pananaw ko ni sa ini nga grupo, no, do inablang they are very willing gidya to follow the mandatory quarantine rules sang aton nga government, no. And of course I think Action Art para man sa kayuhan man ng sang ilang pamilya, no, because coming from a very high risk area nga Cebu, no, I don't think they are also hindi man na nila maobra nga i-shortcut nila ang ilang quarantine process para lang makapuli sila sa ilang balay, paghalita nila ang ilang mga pamilya, no, nga wala pa nagkuha result, no. So I think tanan ni sila kabaluman sila sang kung ano ang aton nga gina-require di sa ila sa Bacolod, no, because I told them hambal ko papulion kamo diya sang LGU ninyo with the agreement nga ma-conform kamo sa mandatory quarantine nga 14 days because
kung panungdumon mo action art, risk go man sa parts ng LGU. Kay siyempre may ara kita ya 600,000 pag itya ka residente diriya sa Bacolod nga ginahalungan man naton nag-ECQ man tadigani kag nagpahimunong no. So amo na iya ang gina-require sang government nga kilala may mandatory quarantine kit para once makapuli sila sa ilang mga panimalay kung negative man sila, at least everything is safe na no. Hindi na sila pala makabalaka nga basi kung sino pamahalitan nila. Okay. Last na lang, Councilor. Pila pa subong ang mayara pending request nga makapauli diri sa aton all over the Philippines? Oo, kadamo. Actually, ang Manila medyo damo-damo, no? Do mga more than 100. Mayara kita iban, mayara pa taga Pampanga, mayara taga Clark, no? So, ini actually ginapadihutan ko pa ni kung ni ang aton nga way, no? Nga kung paano sila makalabot or paano tani sila matagaan sang way nga makapuli diri sa Bacolod, no? Because coming from Manila, there are two options actually. Pwede ka ka-plane, pwede ka to go, no? Pero ang aton to go, no, medyo gibudlayan pakitas ang aton nga mga requirements, no? So I am still working it out with Office of the Civil Defense sa Region 6 nga matagaan sang paagi kung paano tani sila kay kung may ara kita bala nga may ginapangita sa ila nga mga requirements, no, budlay yan kita mag-process sini para sa ila kay lain-lain ni sila nga mga individuals who live in different parts of Metro Manila, no, unlike sa aton nga mga OFWs, they have the OWA to process this for them as a group, no. So iniya lain-lain ni sila nga individuals, no. So ginatry naton i-process sila as one group, no, nga kung sino ang willing magsakay sa barko, kung sino man ang willing magsakay sa eroplano, no. So ginaisa ni sila namon ka process, no. So kapasalamat man ko kay tiang aton nga Office of the Civil Defense sa Region 6, no, very very active, very helpful, no, very considerate kadako gid sang bulig nila sa amon. So I hope makakita kita sang way for our Manila standard residents, no, nga makabalik man diri sa Bacolod amat-amat. Sige. Good luck gid kag good work sa imong Councilor Cindy and halong gid permia no regards sa kita kay former Councilor Sir Bobby Rojas. Salamat gid ma'am. Thank you Action Art, mayong gabi sa inyo tanan. Action firing line. Damo pagli pending request nga gusto magpauli dio. Ako galaom gid no nga kun gina lauman nga kabay pa. Katani sa ini magkuan after 5 days ang swab sample, taniway lang no, sa magpositibo, blabo. Para makapauli naman sila tag sa kapanimalay after 14 days. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon,
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon. Wow, pwerte ka damo sa mga nagapamangkot. Again, sa mga nagapamangkot, bala siling ya, sir, pwede nyo niya ma-post ang rules and regulation since the Bacolod is in modified general community quarantine. Kag iban pag hindi mga GCQ guidelines sa mga edad. Again, suliton ko inatanan, hindi pa natin ma-post because number one, waay pasang guidelines nga nahimo ang IATF sa national. In other words, wala guidelines pa kung modified general community quarantine. Anong kinalain sini? Compare sa GCQ, why pa kabaloy kay amo pa nang mitingan la? Action firing line. Ang akong suggestion sa inyo, please continue to monitor, follow our Facebook page for some update kiting waan tani nga madalagid sa inyo. Action firing line. Kay Sir Jolie Castillo, ang amon mapisan, mapagros nga purok president sa Patricia Homes Subdivision. Maingab idera sa imo, sir. Thank you, gid. Amo maning isa sa mga dalayawon no nga leader na munda sa Patricia Homes nga nag-check gid from time to time, nagatiyog, nagalibot, naga-appeal na siya bo sa taga Patricia Homes. Magwa kita sa balay ta suksok gid face mask. Action firing line. Madayon gani na ni kag maaprubahan ang ordinansa, may multa ka. Ang face mask ka barato lang subong, pwede ka magani kay mo das balay mo kung kabalo ka manahi. Pero kung madayon ning ordinansa, may bayad, may multa. No, may multa ka na. Tikinaglan, smile na lang, kuha na lang kita. Suksok, comply lang kita paliog. Action firing line. Baw sa iban, hindi ko gid malabutan. Pasensya gid sa aton nga magka-aksyon, nga way ko gid ma-akomodar ang inyo iban nga mga mensahe. Thank you very much for listening. Karon iyang gabi diri sa aton nga pangalagad. Sa ngalan sa inyong regular and Kuman Aksyon, Brian Morden. Kaupod na karon na gabi si Aksyon Oliver Pason sa technical side. Back up si Aksyon J.M. Baikin kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon at Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.